Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya La Nuit de l'Homme, Blue Electric for Men. Iyan ni siya ni Yves Saint Laurent. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, presko nga makahang nga herbal nga mainit na amo na siya konsimutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cardamom, ginger, kag bergamot. Na ang cardamom, amo na siyang gahatag sing iyang tamis nga kahang nga hamot. Kag may ginger siya nga gapakalam sa imo nga ilong. Kag may bergamot siya nga amo na ang iyang citrus nga mahamot. Na for the mid, we have lavender kag geranium. Gahatag sin pagkapresko ang lavender, tapos ang geranium do herbal na siya nga rosas konsimutan. Kag for the base, we have cedar kag vetiver. Ang cedar amo na siya ang kahoy nga masimutan mo, kag ang vetiver gahatag sing iya pagkahilamon nga hamot. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!